Ginpasakaan ang kaso ang suspek sa pagpatay kag Paghimulos sa Sara, Iloilo sang nagligad nga semana. Kaso nga rape with homicide kag rape ang ginpasaka sang kapulisan batok sa suspek nga si Ricardo Teruel nga positibo ginkilala sang 17 anyos nga dalagita nga nakaluwa sa krimen kag isa sa ginaaligar nga ginhimuslan man sang suspek. Matandaan nga nasapuan patay ang 44 anyos nga si Grace Fortaleza sa iya hiligdaan sa barangay Arante sa Balay Sinigo sa Diin. Iya upod ang 17 anyos nga dalagita. Sa eksaminasyon, nakitaan sa indikasyon nga pati si Grace ang ginhimuslan man. Nag-request kami sa Regional Forensic Unit for the conduct of DNA analysis base dun sa semen fluid na nakuha both dito sa ating victim. Kung i-compare yun, kung what will be the result, makukonclude natin kung ilan yung perpetrator, kung isa ba o may kasama.